adlaw sa inyo tanan guys, no? Kumusta ka masubong? Mayo lang ara mo sa mayo nga kaimtangan. Kag mayo nga panglawason. Subong adlaw ato naman istoryahan ang parte sa pangabuhi sang una, no? Ang pangabuhi sang 1970s kag 1980s. So compare naton subong halin sa 2020 hasta 2023. So compare naton ang pangabuhi sang una nga 1970s and 80s. So ako nabutan sang una ang 1980s kay nabata ko 1988. So proud 1988 yan, no, sa mga katubo-tubo ko dira man 1988. Shout out sa inyo tanan. So mag-comment lamang sa ato, no, kung inyo managyan ang ato mga nagyan sa una. So sa una nga panahon pigado man kita mga idol, no. So bali sa una nga panahon 1980s. So natandaan ko hasta 1990, 1995. Wala pa kami kuryente hasta 2000 gay guro wala pa kami kuryente. Wala kuryente sa among lugar. So sa among lugar ang ginagamit mo lang gid ang kingking nga suga balaw. So kung magtuon ka, mag-eskwela ka, tama ka budlay. Kaya kung mag-eskwela ka, magtuon ka, tapos mag-abot adlaw nga gabi gali nga mahangin, ang suga nagakapatay kung hipon sang hangin, no. Amo na daw hindi ta tuon maayo sang una biskan sa pagbasa lang mula ako budlay magbasa ka kingki atong ginagamit. So hasta sorry nga nakabakal ang tatay ko sang kwan sang di battery, ba lipay ka na may ara ka na fluorescent, no, di battery. Pero ang problema naman mga idol, kung may ara ka na di battery nga suga, tama ka bugat nga kwaton ang di battery nga suga. So makadto pakita dito sa kanuhan sa Kabagyaw, sa takas sa Kabagyaw. Kung inyo makilala dira sa Lampaya kay nung B-boy, no, shout out kay nung B-boy dira na sa Lampaya. So makadto pakita sa Lampaya para lang patugungan atong battery. So ibili naton atong battery dito sa isa ka adlaw, no, kag balik ko naman pagkaaga para makuha nato atong battery nga ma-full charge siya. Tama ka budlay pang buhi sang una. So ang pagid ni mga idol, no, ang compare naton. Kaysa ang una nga panahon, malayo ang amon balay sa bubon or bumba. Wala kita bumba sang una bubon, no. Mga aros, mga kwan pa siguro mga 1 kilometro ang kalayuan alin sa balay pakadto sa bubon, no. May 1 kilometro. So ginahimo nato sang una, gaagi pa kita sa kahon, tapos ang kahon lang sa may ara mga hampel nga alin sa pangapalayan. So gaya tuwang kita, no, duha ka container nga dalag ko atong tuwangon, kag ang isa naton kalima or kamot bit pa sang container. So bali 3 ka container atong ginadala no tuwang. Grabe nga sakripisyo aton sang una. So kita nga sang unang kabataan, gabuli kita sa atong ginikana, no. Gabuli kita bisan sa pagsagob. Pero subong tanaya ang 20 sa 2023 nga mga kabataan or halin bisan halin guys sa 2015 nga mga kabataan. Grabe. Wala nila nagyan ang mga nagyan naton, subong sila ay hayahay. Maswerte gani mga kabataan naton subong, no. Kay may ara na nawasa, may ara na gasol. Wala na sila gaobra sulod balay. Aton sang una, no, shout out sa mga nakaabot, no, 1980s. Aton sang una gapanilhig pagta sagwa balay naton, gapaninlo, gapanghugas pinggan, gasagob. Ginahimo naton tanan sang una, no. Grabe gyud aton sakripisyo sang una. Kag subong maswerte ng mga kabataan subong. Wala na nila nagyan ang aton mga nagyan sang una. Bisa sa pagbalon lang, no, sang una nga aton balon sang una may ara ka piso, okay na. Elementary ko sang una piso akong balon. So pag high-school ko ang akong balon 10 ka piso. So sa 10 ka piso ng ina mga idol, pamasahihan ko alin sa Kabagyaw pakadto sa Giso, pamasahihan ko 3 pesos. So may ara kung nabilin nga 7 pesos. Ang 7 pesos kuhaan ko sang 3 dirhams, 3 piso. 3 pesos. Kuhaan ko sang 3 pesos para pangbakal sang pangbakal sang draple, no. Sang una ara pa dito ang mga sinda ang balaklan sang draple nga sila sa Giso si Agring, sila Agring ara pa dito bakal kita draple 3 pesos. So sa 7 kuha naton mga idol, sa 7 pesos kuha naton 3 pesos nga draple, may ara kita nabilin nga 4 pesos. So sa 4 pesos naton mga idol, no, ako pa na ang ipamasahin naton luwat 3 pesos. Amo na luwat ipamasahin naton pakadto pauli naman sa baton balay, no. Tama yung kapigado sang una mga idol. So sa mga nakaagi sa mga kapigadohon, no, mag-comment lamang sa aton. Madamog nga salamat sa inyo tanan sa pagpamati sa aton istorya sa adlaw. God bless.